Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Maulanon kita nga tiyempo, maulanon kag mabagyuhon nga morning diri sa aton sining nga pagpangalagad. Today is Wednesday na, June 2, 2021. Ikaduha na kitang adlaw sa bulan sang Hunyo. Kumusta kamo masuki namon na matagpalamati sa kahanginan? Kumusta? Yadtong mga na-stranded, atong mga wala nakatabok pa Iloilo, tinalikdan nga adlaw, bala, ini sila ang nakapadulong na sa ilang mga destinasyon karon nga aga. Ibaroon talang karon sa Philippine Coast Guard ang pinaka-latest niyang weather advisory. Take note, nga bisan wala na sang tropical cyclone warning signal ang isa ka lugar o ang imo ni point of destination, kung halin sa point of origin mo, may ara storm warning signal, hindi ka pwede magbiyahe. Vice versa, ina nga instruction. Ibalawang tanag karon dugay, porte mga balita na sumunggali na gumbalang ho. Update to gadugay, shooting incident kagabi, isa sa mga biktima nga kaupod ni Orsos nakilala or may identity na. Samtang dito sa Moises Padilla, mayaraman sang shooting incident, involvado diri suspect kag biktima lunsay minor de edad. Anong tapos kalibutan sumundo ka singki do jutay tingki pinatyanay haw. Pakaronan naton ina kag pila pagid ka mga development angot iya sa mga dalagko nga balita nga nagluntad diri sa probinsya. Pero unahon ko anay para sa publiko nga nagapamangkot pinaka-latest update sa tropical storm nga si Dante. Let's have Gani Republika gikan sa PDMP. Sir Gan, good morning. Aksyon at good morning kag sa aton mga listeners, no. Ari atag naton lakat sang aton chimpo sining aga angot sa kay bagyong Dante. Tropical storm ini ang iyang kategori, may international name ni siya nga Choy 1, CHOIWAN. Ininsik nga Choy 1, hindi Choy 1 de la Cruz, no? Oo. Ininsik ka rin na CHOIWAN. Ana mo na Choy 1, no? Ininsik, Ate, no? sige. Diya Pinoy nga Choy 1 de la Cruz, no? Choy Art, So, abi o tropical- kon Choy Gani? Hindi yan muna. Si Tropical Storm Dante naka-landfall ini siya. Liwat sa vicinity sang Katayngan, Masbate. Ang aton nga Mactan kag Iloilo, Doppler Wadar, nakahatag ini siya data, are siya sa nakatungdan nga baybayon o kon Western Coastal Waters ang Balod, Masbate. Ari siya sa coordinates grid naton, babaw na sa aton 12.0 degrees north latitude kag 123.1 degrees east longitude. May kabaskukon ini siya nga hangin 65 km per hora, naga madlos ini siya masubra sa 90 km per hora. Kag
ang gihuya sini sa direksyon nakatungdan west northwestward sa sulod sang 25 km per hora. Ano ang extent sang damage siya sini ang madlos sang hangin nga makalabot ini siya masobra sa 50 km per hora. Ari Aksyon Art, no, para sa kasayuran sang tanan, ihatag naton ng track kag intensity forecast ni Bagyong Dante sa 12, 24, 36 kag 48 hour weather forecast. Hindi naton paglawagon ng latitude kag longitude. Okay, no problem. Ang iya lang lokasyon kag ang iya maximum sustained Yes, wind please. sa Okay. kategory. Okay. Sa 12-hour forecast, ari siya sa baybayon sang Banton, Romblon, no? Nagkasulod siya sa Banton, Romblon, tunga-tunga sila sa Masbate. Ang iyang kabaskugon ini nga hangin 65 km per hora, kag ang kategorya is tropical storm. For the next 24 hours, ari na siya sa vicinity sang San Rafael, Bulacan, kag naghuyang siya 55 km per hora halin sa 65, pero ang kategorya is tropical storm sa gihapon. For the next 36-hour forecast, ari na siya sa vicinity sang San Juan, Ilocos Sur, kag naghuyang pagid siya, dugang 45 km per hora na, pero ang nami sini kay ang kategorya na downgrade sa tropical depression. Okay? Kag ang the last 48-hour nga forecast, ari na siya 125 kilometers west-northwest, nakatungdan sang Kalayan, Cagayan. So, gihinampot siya sa base kag Balintang Channel nga boundary sang Republic of China o Conformosa kag aton PER. Okay. Peripheral Area of Responsibility. So, why na determinar kung pila ang iya maximum sustained winds o konversa. Pero Sige. nami siya ang kategorya nag-low pressure area na lang siya. So in other words, kung nagtawon ta ang truck na sinikag kung di magliwat, by Friday, amat-amat na siya matimbuok pag-uwa sa par. Gradually. Amo na Yes, iya nga truck. oho. Ang iya nga truck amo na daw parehas blan labador o kon kaldero, Aha. no? Nga nagatiyog siya pa Puntaria sa Japan, no? Southern portion sang Japan dira na yun sa Okinawa, no? Okinawa o kon tunga-tunga sang Formosa o kon Taiwan kag Southern Japan. Okay. So, ang signal number 2 ari sa Luzon kag sa Kabisayan. Wala kita dire sa signal number 2 sa Kabisayan kag wala signal sa number 2. Okay. Sa Mindanao rather. Sa signal number 1, ari ang Luzon kag ang Kabisayan, way signal sa Mindanao. Pero sa signal number 1 naupod kita dire, no? Ang northern portion sang Negros Occidental. Okay. Amon ni nga mga lugar sang Janay. Sa mga lugar sa As of Moises 8 Padilla, PM ni siya. Moises Padilla. Aksyon gani ini ginalawag mo no oras siya gani nga weather advisory, alas 8 na sang aga. 5 pa kay na. Ang alas 8 wala pa kay basta may bagyo, gaka-delay din man ang pag-asa. Alas 5 ni kagina sa aga, no? Pero ma-update kita sa gihapon, no? Are siya sa Moises Padilla, Hinigaran, La Castellana, San Enrique, La Carlota City, Valladolid, Pontevedra, Pulopandan, Bago City, San Carlos City, Salvador Benedicto, Murcia, Bacolod City, Talisay, Cagsilay City, ang Enrique Magaluna, Victoria City, Manapla, Sagay kag Cadiz City, kag Escalante, Tubuso kag Calatrava. Amo ni nasakop sa signal number 1. So Butambalon, may ara Central Negros nga part, may ara Northern Negros. Oo, may ara Central. Okay. Pero ang layo-layo sa Central, Southern portion daw wala, no? Kay lantawon naton sa satellite imagery di daw nagabaga ang ulan, no? Ginapakita sang zoom earth naton, pero ang southern portion daw moderate na lang ang ulan nga Sige. ginapakita sang aton nga
sa Tilay Imagery. So muna ang angot sa lakat kay Bagyong Dante. Aha. So diriya sa aton localized forecast ang aton nga inland diri Central Philippine, inland nga seaboard, pero na bilong kita sa Western Seaboard ngayon. Nagkapabilin ang Western Visayas. Lakip na ang aton nga probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Nga magalumon sa Tayhopon ang aton kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Okay. Kag pagpanaguob kag ari kita na paidalom sa mahinay sa may kasarangan. Pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin namin na nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan northwest to southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Are ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay asta sa kasarangan lamang. Okay. Nga may takos ini sa astronomical tide naton nga as is gapon. 0.6 to 0.1 meters. But sing ganon nga waay sa matandog ang sea surface naton. Kagamo ni ang ginadiskusyonan naton karon. May gale warning bala o kun wala, no? Amo na i-verify naton kay ang Philippine Coast Guard ginakontak man naton. At the same time, ang iban, no, hindi RRMC ang pag-asa kung may gale warning kita diri. Pero ti amo na yung official nga pahayag sang ukon ang post sang pag-asa nga slight to moderate lang ta, hindi rough to very rough o kon moderate to rough. Okay. But Okay. ngayon, ang astronomical tide ta is 0.6 to 2.1 meters sa gihapon. Sa normal naton ang Guimaras Strait aron sa 0.6 to 2.1 meters kag sa official nga hatag sang pag-asa sining 24-hour public weather forecast sining aga normal sa gyapon bot sing nga wala kita gale warning, pero hindi ta makasining nga wala kay ti ang sila decisively sa gyapon ng magatag official nga pronouncement sini Aksyon art, no? Okay. Karon nga aga alas 7:38 sini nga aga naghunas 0.6 metros ang kanabagon ang tao alas 3:22 karon sa hapon 1.4 ang kadalumon kag alas 5:21 nagpakita si Haring Adlaw pero hindi naton makita kay nakulapan kita sang galom. Okay. Kag alas 6:03 karon matunod ni siya ari kita sa 24 hasta sa 30 degrees Celsius o kung 75.2 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Ayos. So amni lakat sa atong nga tiyempo. Aksyon gan ang interesado ko why pag siya nakapadala report sa inyo sa command center. Are. May sige, initial kitang nabato, no? Okay. Hinubaan. Barangay Asya may 48 katao, no? Bulwangan 6 katao, pero way ma-determinar kung sa evacuation center hindi sila evacuation siya namin mo anom kagang atong anom ang okay. Bulwangan 48 sa Barangay Asya. Okay. So amo ni initial nga report dason ang Binalbagan Barangay Payaw siyam ka pamilya kapanimalay sa Bagroy isa ka pamilya man, no? Okay. So Bagroy Binalbagan magyapon. Binalbagan na siya tanan. Binalbagan kay kinubaan lang. Okay. Initial, kasi dugay-dugay may masinulod na nga report sa aton. Sige. Consolidate naton sa inyo. Sige. Aksyon gan, thank you gid kay Sige, ara sa Aksyon, linya nato ng hinubaan. Okay. Salamat gid yan. Okay. Sige tang. Thank you. Aksyon gan ni Republika gikan sa PDMP. Kay luwanta dugay ang hinubaan kay check ta na lang ni para at least once and for all may barawanta kun ano gid ang latest sa ila nga record kay may ara didto mo reported may mga auto pag ganito ginpakita sa litrato nga may nagkaraanon nga salakyan, no? Isa man ang actually pero ti gusto tay baloon ini antes ko gatuan dugay ang update sa shooting diri sa syudad sa Bacolod. Hotline. Ano na ning natabo sa Bacolod, subong? Now, of all the shooting incidents and crime nga nagluntad sa Bacolod, ang natabo kagabi dira sa Bredco Port, no? Dira lapit sa Bredco. Hindi magid siya sa puerto sa Suluda, pero ti sa Bredco sa reclamation da. Ang natabo nga pagtero sa sining isa ka persona. You know, for me, sining 2021 amo ning pinaka-worst nga nakita ko nga shooting incident
nga nagluntad sa bilog nga Negros kag Bacolod. Nga damo man sa mga individual, personalidad nga mga ginpang tiro. Isa diri si Mr. Marton Cui, nga kilala nga konsultant sa Negros. Pero can you imagine, ari ginpatay ang victim may upod nga 2 years old or 3 years old nga bata? Ha? May ara upod nga minor 2 to 3 years old nga babae nga bata? Can you imagine kung anong trauma nga nabatyagan sa bata ni? Aksyon Hotline. Kagabi, pag-report ni Aksyon Jan Diaz, while nga nagamonitor kita sa balay, grabe, ginatulok ko sang masinulubon ang bata kung gamay. Although 5 years old ang bata kung pinakagamay nga babae, pero siling kubaw. Inagani do ay payabuot, 5 years old, gusto lang maghampang, way pagididiya Makasaksi ayhan sa isa ka krimen katulad nagluntad kagabi. Can you imagine? Kung ara ka mismo kang edad mo amo sina, nga makita mo kung paano ginbugtuan sang ginawang imo amay. Lapit nga distansya kag indi lang atake di korason, kundi atake di pusil. Patay iya mo. Aksyon Hotline. Paagi sa pagpanglutang. Now, kagabi way pa makilala kay duwa ang patay, ang victim, nga nagkalamatay sa sining krimen. Now, hibaluon naton in short while with Aksyon Alvin Graba kag ang round-up sa mga balita sa bilog nga probinsya. Kadamo report subong si Aksyon Alvin. Aksyon Hotline. Ang COVID, karon lang duwe-dugay ang update sina. No, sa mga kabalugi ko, damong interesado. Humalin pa kaina ang nagapamangkot kung bala matuod nga ang kagabi actually damo ga pinanawag sa akon mo. Yes, sir, confirm may mga nagwa pa primero nga balita nga isa ka barangay kapitan ang gintiro, former barangay kapitan ang gintiro, kakulba nga kung sino ni ang gintiro. Bisan ako doon ay katulog kagabi, ikala ka pinamangkutanay kag apakuha sa update mo. Aksyon Hotline. Finally, nagwagin man kag na-identify nga ang gintiro amo ini si Mr. Orsos. Ano ba lang background ni Mr. Orsos? Nga agintiro gid siya. Kag amo ni sitwasyon kagabi ang ginatutukan sang tao kag ginabantayan. Parti bagyo kay grabe ang pagtupa sa mamunog nga ulan. Umpisa sang timprano mo, siling ko ang tao sinisubong gadali magpauli. Ang tao subong ang ginapensar nila kapin pa kun sa kilid sang suba, kilid sang sapa ang puluyan, nga basi magtaas ang tubig ba? Aksyon Hotline. Kamakon miya kagabi samtang mugasa, may mugasa ang pagtupa sang ulan, may mga pagbaha na gina-report. Yawer may gulpeada lang niya sumigabong, kagin tiro, patay gid ang duha ka mga persona. Primero ang nagwa nga balita, nga posible basi minor di edad ang upod kay kagamay nga tawo, pero lately, based sa report sa patrol nga nakuha sini nga aga, may ara sang breakthrough si Aksyon Alvin Graba, kay tinakuha yan diho, may ara na sang identity, kag hindi gali minor, gamay lang siguro nga tao ni. Aksyon Hotline. Kag may nagkilala na sa victim, ikaduha, nga patay sa shooting incident nga nagluntad kagabi. Aksyon Hotline. Ang hindi ko maintindihan amo ni, ano ba lang ang mensahe nga luyag ipalabot sini? Para sa Bacolod, para diri sa aton mga opisyalis sa Bacolod. Hindi na niya kay siling bag-o lang kundi nagligad nga gabi may gintiro man lapit pa sa balay ni Mayor Bing Lunardia. No? Why magtaka siling nga tinidto gid yan tabong insidente ba sinidto man lang timingan sa tupad balay ni Mayor Bing mo. Pero ang problema sini kay duway nagidya kahadlok ang mga victim or ang mga perpetrator nga maghimo sang krimen. Subot ang balon kung ikaw may bulubinlod, may bulubinlod nga record, medyo halong kasubong. Aksyon Hotline. Amo nang mensahe gid kag kapin pagid no ang pamangkot sini kabaluka ang gina-assume sang tawo, ang perception sang tawo subong basta gani nga ikaw biktima sang pagpanglutang. Riding in tandem ang magbanat sa imo, ang first nga ginapensar sang tawo nga ina drug-related incident. Aksyon Hotline. Drug-related case. I am not saying nga mo niha ang partitioning
natabo nga insidente nga related ng kay Ursos. I am not saying that, pero sa bilog nga Pilipinas, amuning trend subong, ang lain pa kay kung involved sa drugs, kalabanan sang cases nada o wala sang pasinadtuan. Why siyang padulungan? Di magkaladakpan ang mga riding in tandem suspect. Ang cycle riding suspects. Hindi magkaladakpan. Can you imagine sina? Now, may haragin man bala? Question sini. Nga ginahatagan misyon agud sa pagpamatay sa kung sino man nga tao, nga luyag panason, ang ilang ngalan, kagdulaon na sila sa sining kalibutan. Aksyon Hotline. Ngayon ang mga tao nga ginasuspetsuhan nga involved o kung sino man nga may individual, nga may sala, abi, o kung may ginapangatubang posibleng nga kaso, tiyan mo na lang ni kasimple, ay, sus Mario, si pinatyanay gulpe. Aksyon Hotline. Alas 8:23 na, napakaronan nato ng hinubaan, kaya hindi pa available ang atong contact dito. Iunahon ko lang si Aksyon Alvin Graba sa identity na sang sining isa ka persona nga kaupod kagabi sang natiruhan, no, patay dira sa Bredco, no, sa reclamation area, sakop sang station number 2. May ara na sang latest nga nagkilala sa victim. Yari yung breakthrough sang kaso kag ang presentation sini nga insidente. Let's have Aksyon Alvin Graba. Patrol reports. Aksyon Alvin, good morning. Please come in. Siya na art positibong ginakilala ni LC Mahipos. Nga iya bata ang isa sa natiruhan kagabi sa puro kalampirong barangay Dos diri sa syudad sa Bacolod. Muni si Aksyon Alvin, palapit mi sa mouthpiece do tayo mga kuan nga do kay hinayaw. subong siya na art. Why ni piece ginasulod mo? Si Silo lang ko kadali siya na art. Okay, kalubong sang imo tingog. Ang signal mo. Subong aksyon na art. Ara na. O, sige na. Gamit ko na ang isa aksyon na art. Okay, do ato ya do matyagan ko do ang distansya mo do duwak do pa. Subong aksyon na art ang ining biktima nga ginakilala kay Fernando Mahipos. Fernando Mahipos, 39 anyos. Kaga residente ni sa Purok Boulevard, Barangay 13. Diri sa syudad sa Bacolod. Ini si Fernando Mahipos Action Art positibo nga ginakilala sang iya sining nga idoy samtang iya ra sa morgue sang Abbey Funeral Parlor. Ining biktima aksyon na art nga si Fernando suno sa iya ang naglisensya gid lamang nga malakat kay may kuhaon nga kwarta padala abi sang iya sining nga asawa. Now ang pamangkot diri kay kagabi action art kung sino ning bata ining 2 years old nga bata nga babae, bata ini ni Fernando Mahipos nga ara karon sa paghinakop sang DSSD diri sa syudad sa Bacolod. So butambalon, ato kagabi ang ginapensar nga bata sang nagamaniho sang salakyan, hindi to galihos to. Hindi husto aksyon na art. Hindi ni siya bata ni Sus. Dexter Brian Ursos. Okay. Si Dexter Brian Ursos aksyon na art, 41 years old. Ka-residente ni siya sa 17th Street, Barangay 4, diri sa syudad sa Bacolod. Nga karon from Abe, ginsaylo siya sa isa ka funeraria sa Rolling Hills aksyon na art. Okay. While ang bangkay karon ni Fernando Mahipos nagapabilin sa area o kung sa Abbey Funeral Parlor kag didto nga positibo nga ginakilala sang iya sini nga Iloy na si Manang LC nga sa insuro sa iya naglisensya lang ni siya action art kahapon nga adlaw nga kuwaon ang kwarta nga ginpadala sang iya sini nga asawa, and at the same time diri action na art iya man ginlisensya kay una diri ginbili niya ang iya sini nga bata dito sa lula o kon kay LC Abi kaling kitik pagkuha sa nga kwarta ginupod niya ang ini nga bata. That is why nakibot siya kag natingala sini nga aga nga way gid ka uli o kapauli ining mag-amay. Nakibot gid lamang sini nga aga through Facebook sa aton nga nakita iya nga
ining unidentified person niya kagagin confirmed diri kapag kadto niya aksyon na art sa Abi Funeral Parlor sa kahilibi on ini siya kag diri na iyang nakitantaman nga pagwa iya siya nangayo advising ko kadto ka sa police station number 2 para man ma-record sa ato sining kapulisan nga imo niya bata ang ining napatay aksyon na art. So bali ang nagkilala gali sini sa ikaduha ng victim nga napatay amo ning lula man sang 2 years old nga bata ning nga babayi. Yes, aksyon na art gin-mention niya gani diri ang pangalan sang 2 years old nga bata nga babayi. Okay na lang na kay grabe ning trauma nga nabatyagan sang bata ni. Yes. Isus, kung ako mag-imagine aksyon Alvin di laog nga makita mong amay mo iya. Abi ko ani kung bata ni siya ni Ursos hindi gali. Nung ginabantayan taman aksyon na art sa pagpatibi sa kagabi ba si bata iya ini ni Ursos ining 2 years old katong unang report nga ba si bata iya man kay kung lan taon minor o kung lan taon aksyon art ining sa front seat nga kung lan taon gamay pero 39 years old na gali aksyon na art no Gamay gali ang panglawason niya nga siling mo do ka minor sang kung edad niya lang taon abi. Yes, aksyon na art kung Okay. lan mo panlawason gamay pero Ano ang istorya niyo? Nasugilanon mong Iloy sini ano ang pagkilala niya? Ano ang amiguhay gid man bala ining duha ni? Ano ang may kilala yaman ni si Ursos? action art ang sabat sina paagi kay LC Mahipos. Kilala ba ning napatay? O, bata ko na yan. Bata mo? Anong pangalan niya? Si Fernando Mahipos. Oo, taga diin si Fernando May. Sa Boulevard. Pila edad sini? 1980 na sa mo. 39 gulo na. Oo, kagabi naka-istorya na pa kamo ni. O, dito kayong bilhin ng bata sa ako. Tapos hindi kuha niya yaliwat. Di makuha sa punong kwarta kay padala iya asawa. Sino ni yung bata ining duha ka tuig? Bata yan eh? Bata yun na. Sa Princess. Sus. Anong kastada ma'am? Ano Ay, kami kabalo. Kinakuha man lang na sa kwarta ya sa padalan sa asawa ya. Tapos, why na siya nakabalik? Uy, na sa kabalik. Bisa ng bata. Oo, kay gindalayan ng bata. Kaya makuha sila kwarta. So, ang mato na worry ka naging dyan kasama. Uy, gid ko kabalo. Aga na ko nakabalo ya. Kaya di may lain man na sila balay mo. Di may nanugid lang sa kamo. Naging tiro ko na sila tuto ko. Di wala pa ko gani ka ano yung akong tuod. Sulihin may ara din nakita naman sa Facebook. So, ini ma'am, ano pagkakilala mo ni sa bata mo ni ma'am? Ay, kabaligyan na sa manok mo. Sang, ano nga klase manok? Breast chicken? O kung, Oo, kapautang man na sa. oo, kapautang na siya. Amo ng negosyo niya. Oo. Pero may mga na-involve siya sa iban, sa mga illegal? Ambot ako, wala ko kabalo sinaya, sir. Kaya lain man na ilabalay mo, lain man akon. Oo. Pero, ining, may mga record na siya sa mga police before. Why man? Why man? Oo, pero ini nga, upo niya si Urso, si Ryan, kakadto man na sa inyo. Uy, kung nakabalo na siya ang migo ya. Hindi mo na kakilala yung upo niya. Hindi ko nakakano yung migo. Kaya lain man na iabalay, lain man ang amon. So, ang ining bata mo na yan, pangalan ni ba? Fernando Mahipos. Aksyon na art kabahin sa pahayag ni kagka-confirmation sa iya mismo nga Iloy. Hindi niya ni kilala ya si Dexter Bryan Ursos Aksyon Art. Okay. Kag sa pagkilala niya sa iya sining nga bata, wagid siya ibalo kung balang iya bata involved sa illegal nga droga, kung may record sa pulis. Okay. Ikaduha diri Aksyon na art nagabaligya gid lamang kag nagapautang sang manok. Amo na yung pagkilala sang Iloy, no? Kiti, why man sila gainupdan na sa isa kapuluyan, kami separado na sa galing nga balay. Para may aragid sila aksyon na art nga Okay. separado nga balay and that is why ang nakibot gid lamang siya. Actually ang bata sini ni Mahipos aksyon na art Okay. 4 kabilog. Ang ining 2 years old ikaduha niya ni sa kamanghuran. May 1 year old pa siya nga bata. Ang ining napatay. So in other words, when you say apat ang bata niya, may manghod nga isa, may duha pa nga magulang. Ay correct action na art no. Okay. May duha pa ka magulang ining bata action na art. O may manghod ba nga 1 year old o kung may gamay pa ni? Gamay pa 1 year old action Ang na art. asawa, Aksyon Alvin, klaruhon ko, bali ato sa gwa nagatrabaho.
Ilang reaksyon na art sa Luzon, nagpadala lang sa kwarta. Ari lang yan sa Luzon. Sa Luzon, nagling area. Oo, Okay. nagpadala lang sa kwarta ini siya. Ang mga lisensya man kahapon nga adlaw, diin nagpadala sa kwarta ija so happen nga wala nagid nakabalik aksyon na art. And magadepende man karon aksyon na art kay masyado ka sa ako pa bisan ano nga tawag naton kay police. Ari o sa mga late tuners kagabi, ang insidente nagluntad ini siya. Ano gani oras kito Aksyon Alvin? Nagluntad insidente aksyon na art mga alas 7 pasado. Ara naman liwat na dula naman signal mo? Sa ilo kita sa special kong guro kay base subong aksyon na art. Why na nipis na o? Dahil labi, sige be, try biliwat? Subong, ara na. Nipis gid si bro anyway. Ang aton malandi amo ni, kagabi nagluntad ning insidente nga sa dinti amo ni gintiro, riding in tandem giman to Aksyon Alvin ang nagbanat sila no tuman. Ongo amo na aksyon na art ginaatigawan gyud naton nga magkaro istorya man mismo kay Police Captain Paul Vincent Pendon ni just so happen masyado ka Sako? sa ako gid siya. Okay. Mga garing lang pero wag gid siya ga Sige lang kay base karon dugay mangin available man siya kay nga aton diri amo ni. Ti ang investigation ara na iya siyempre pulis mo. Ti ano ni siya kay may crime nga natabo bisan sino man da ang involved, ano man ang background sa victim. Dapat ya usisaon ini because at the end of the day ang aton gusto mga batian diri nga may ara man sang ginahimo ang pulis ito so sini kay karon ang guwa Aksyon Alvin kon kada may patay naman lang i-charge na lang ni sa nano abi naman ang guwa siya naman mutagda lang na bayda kay ano kay amo na do mo lang na ang lain pa base bala ag term nga gamiton base charge purok. Lain kabuhi ni katawo yung ginaistoryahan tadi ho. Gani man amo na aksyon na art no. Basin ka padayon pa man aksyon na art kay kagina ka istorya ka gina kita sa investigador sa sininga kaso ongoing pa man ang ila sininga investigation. Number 1 diriya sa pagkilala sining suspect kag and at the same time pagkilala man aksyon na art kon pag-ihibalo sa motibo mismo sa pagpatay diri sa duha ka mga persona aksyon na art si Dexter Brian Ursos. So bali ang bangkay ni Ursos gindalan na to sa Rolling Hills. Yes, aksyon na art. Ang bangkay siniya sang isa ni pabilin sa gihapon sa Abbey's Funeral Parlor aksyon na art. Okay. Oo, ang bata ginkuha na sang lula. Kuwaon subong kay nag-report na subong sa police station number 2 ining lula to claim ang sa iya naman nga apo kay ang initial information nga nabaton man naton kagina nagtulog ang ini nga 2-year-old nga bata nga babayi sa DSSD sa balay silangan aksyon na art nagtulog sa daluman sang DSSD and ti karon base mag-claim yaman ang iya sining apo aksyon na art kag ti sa buligman sa mga kapulisan. So amo ni aksyon na art ang pinaka latest breakthrough sa sininga kaso sa pagkilala na sang isa sa bangkay. Ang missing na lang ang follow-ups pulis taniya investigation amo nang gusto tang batian kung hindi giman si Sir Pindon anybody from BCPO mas mayo nagin kun ang hepe nila itry tabla karon si COP di sa Bacolod I mean si City Director sa Bacolod di ko na nung mambal ni sini. Yes, aksyon na art base mangina available na sa dugay-dugay. But anyway, aksyon na art amo ning ginapadulungan man. By the way, kuan ko lang diretso na lang to. Ano to isumusis Padilla to may tiniruhay man to? Yes, aksyon na art natabo ang ini nga incident alas 9:30 ang tak na kagabi ang shooting incident sa sitio Dresden. Barangay Inulingan, Banwasang Murcia. Din padayon nga ginabulong karon sa ospital diri sa syudad sa Bacolod. Ining tatlo ka mga persona nga natiruhan, minor 11 years old, minor di edad, ikaduha diri ginkilala man kay Norman Saldo, kag ining Joel Escaner, 41 anyos, lunsay residente sa sitio Tuco, Barangay Inulingan, Moises Padilla, while ang suspect 19 anyos.
ginakilala diri kay Steve Camelo. Now ining tatlo ka mga persona ang ginasulod sa ila sininga kamalik kay ining tatlo ka mga persona Aksyon Art Lunsay mga kartaps bala karga tapas na bangod man sa dinumtanay sa obra kag sa langlango bala Aksyon Art nagdumot. Ini nga si Steve Camelo nagkuha sang armas kag ini siya ang nagluthang sining tatlo ka mga persona kag karon padayon nga ginabulong sa ospital diri sa syudad sang Bacolod. Una nga gin-report Aksyon Art araman ining mga tatlo sa Riverside Medical Center sa sining pagpabulong Aksyon Art. Ang suspect padayon man nga ginapangita ongoing pa man ang Puraw minor na? Puraw ang isa lang ang minor diri 11 years old. Oo, isa lang minor. Pwede na hingat lang ni minor Aksyon Art. Hindi lang pag-ingat. Ang question is minor. Pero ang suspect kag ang victim, ang suspect kag ang victim of legal age, ang suspect diri si Steve Camelo 19, while ining si Joel Escaner 41 anyos kag ining si Norman Saldo Aksyon Art 41 anyos man. Niya mga nagaobra sa bilang at karga tapas sa amuman nga lugar Aksyon Art. So, amo ni report sang patrol. basi makuha mo karon si Sir Pindo na. Kaya gusto tayo baloon kaya kung anong latest yung investigation nila. Yes, Aksyon Art. Tinatingwaan din nato, no? Pag-angot man kay Police Captain Pendon. Basi dugay-dugay mangin available na kay Aksyon Art. Reports patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Patrol reports. While nga nagabobo kag managatupang ulan bangod sining tropical storm nga si Dante, sa basulad sa Bacolod may mga dalagko nga cases kag crimes nga nagaluluntad. Now ining krimen nga again sinasiling ko na basta magsiling ka peace and order is of everybody's concern. Luyag naton nga mangin matawhay no ang pagpangabuhi ta sa isa ka komunidad. Ina siya hindi man pwede nga balumuti tawhay man lang kami no tawhay man lang kami diya sa way man kami kung mayo ka nga citizen do ay kagin man sang worry yang or dapat kabalakan. Tigaling bisan ano man nga background o kung sino man ang involved sa isa ka crime dapat masulbar ka mahatagan sang pulis sang nagkaigo nga pag-akto. Kung sino ining kung may grupo gid man nga ari diri nagahimo sining krimen tinano ni pabayantan lang. Ay na nga sitwasyon ini ina ang aton balikan karon kag sugpunan sa aton nga pagpangalagad. Nakitang inyo ginpadala nga mga mensahe. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw.
Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitratransport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama. Ayos, pabalik na rin sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning, galit dira. May lang pag-monitor, karon nga aga, sa kay Joval Trinidad. Siling nga, tanan nga nag-monitor, subong nga aga, ginatamyaw ko lang. No? Thank you sa inyo. Draman sa kay former kagawad Amer Bilbao, sa Barangay Madalag, Ibi Magalona, kag Monico Predente. No? Kag Nestor Igang, Ivan Malio. Sige, may lang pag-monitor da. Thank you so much sa inyo sining pagsakdag. Now, ang sa inyo ba, kay ginatinguan tani makontak kag ma-update gid sa inyo ang balita balato halin pa ni kagabing actually follow-up naton galing kay si Mr. Eric Tenerife daw hindi gid mayad ang signal na subong do hindi gid naton makontak. Basi malabutan naton ang hepe no sang hinubaan PNP si Sir Batadhay no. Number aksyon sang hepe nila to sa hinubaan. Kay i-check naton ano ning balita parte sa reported bala nagkalamising tubangod sa baha. Now, ara ang number man siyang ilang diara rin mo na lang, no, kung basi available man, kay gusto tani follow up. Ang insidente nga nagluntad, no, dito kagabi. Si Mayor actually, katumato sa lugar ang problema, kay ang cellphone niya nabilin si Ilabalay. No, pagtawag ni Aksyon Dorel, ang nabilin to, nagsabat sa cellphone sang Mayor, ang asawa niya, ay, wain madala ni Mayor galing niya cellphone, kaina sa pagbiya niya siya puloyan. Si Pat Piyag, monitor man, salamat, araman si Eric Herrera. God bless sa imo. Ma'am Vanessa Mayo, siling niya watching from Minnesota. Happy June month sa imo, ma'am. No? George Gargasiran. Maulanon nga adlaw, matigya po na. Salamat gid halong gid kamuha sa mga nagabiyahe subong bla. Kapin pagid kon single nga motor ang inyo salakyan, baw hinay gid sa pagpadalagan. Dorotea Mero Villa Ester. Good morning, monitor lang kami. Good morning, Patamyaw taga Pontevedra, family Sapio kag Perez. Araman si Di Anton Diaz. No, Di Anton Diaz. Mayang aga siling niya si Tony Diaz sa Patria Village. Oy, mayang aga dira. Raymar Hicano Haliasgo, siling niya sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana, monitor kami diri. No, kag tamyaw lang dayon ang family
Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, kag Tapayan family. Lito Dayap, good morning man. Dang Dizon, Tirol. Good morning, Aksyon Art. Maulanon ng morning diri sa Canlaon City. Si Sir Alex Monteza, ga-monitor, arang weather update, na-post na sa Facebook, Sir Alex, as of 8 a.m. nga advisory. Si Phoebe Rose Sanson, maing aga lang sa Barangay Suay. Lily King, good morning. Mario Bacauco Irad. Bugoy Basal, kag sa pakaisa ko nga kagawad dira si Sunny Gan. Good morning. Thank you for listening. Si Ana Sinoro, Jinky Dialagdon, nga monitor man ginatamya si B-Boy Villasor sang CMO Sectoral. Family niya sa Barangay Pandanon, DSB, ginatamya man kag tanan nga mga miyembro sang EFC. Aksyon Hotline. Siling ni Kapalmok, siling nga wala aksyon si Mayor. Hindi na ko magbasa na siyang dugang-dugang kuana. Ibutang ta sa insakto nga perspective. Kung mag-comment ka mo, please, kay karong kalaw ay man sila yung mamisinterpretar abi na nila na ginayamwat na to ng Mayor nila Disbakulod, si Mayor Bing. Hindi lang siya mag-comment ka muna, hindi ko na magbasa, no? Ang iya BCPO Director sa mga pinatyanayhaw, kung wala ba lang na sila function sa Bacolod, pang Island na lang sang mayo magtrabaho. Yes. Imo manasara, no? Galing kay ang aton lang diri, ibutang ta sa husto bla. No? Mag-comment ta, please. Inang husto gid nga, inang di taman ang guwasan karon lango-lango, kapin pangadaan gagin gamit mo nga account Yahoo, kuan ini, no? Hindi bala legit mga account, sino Kapalmok siya ngalan niya. Aksyon Hotline. Efren Tan, oy, gamonitor si Tito Tantoy Efren Tan sa La Castellana, ang akon na paryente nga gwapo. Bongbong Paklibar, gamonitor man sa Talakdan. Jocelyn Liboon Dispuho, Araman, Ana Sinoro, o nabasa ko na. Mario Bacauco Irad, bao sa Barangay Alianza, Bago City. Idi Laos, good morning. Sabel dira sa Victorias, kinatamyaw si Bro Kano Oreta, gali, no, sa Moises Padilla, Bro Kano. Good morning. Di na itong text mo kayo naman. Doon nag-awas to. Doon ay kuma. Sila nga blessed, bisan mo, lalo monitor naman ko. Grabe, digid, tiniruhay, no? Hindi lang sa Bacolod, throughout Negros and other parts of the country. Uncontrollable na ang peace and order, bisan diin, anonymous say sa mga local chief executive kag police officials, especially sa new PNP chief naton General Eliazar, kag police assigned in the respective locality. To serve and protect man ang ginsumpaan. Gamay nga pitik-pitik kag reminder giniguro parte sa ila official function kag hindi man tanan malain except sa maayo kag competent in the service. Aksyon Hotline. Ayos Di sige. Anyway, ang kwanso mong hinubaan kasi may hindi magkala-contact ang mga numbers nila, no? Kay gusto tatani ni hatagan priority bala inang report dito, no, nga nag-missing allegedly sa area sang hinubaan, no? Galing kay hindi gid sila no, hindi sila kala contact, kay gusto tani ibaluan silang update kay bisan ang kuano ang DRRMO nila in charge daw hindi pa makapalayagid, no, sang detalye. Sini kun way man si Dr. Kailian na lang sundos kay basi may ara man sa ideya. Aksyon Hotline. Parte sini kun bala na submit ni silang report ni, no, kay kabudlay, no, nga hindi naton mahatag ang update sa mga kaaksyon ta. Alas 9:06 na karasig pangadang katiempo ta ho. Sige, salamat kita. Si Noel Umaniaga monitor man, mayong ag-action art, paano kung pwede pa mabuhay ang tao nga pwede pa tani madala sa ospital, kayang pwede bala mga desisyon nga patay ng tao, di bala doktor kag basi may chance pa mabuhi. Mabuhi ko, no? Sige, amo na iya subunghaw, liyog kubi action art kung ano mayon sina. Ang parte sa mga
inang sasalakyan, matiruhan o victim nga way na yung ginadala. Galing, may mga first responder nga nagkadtutudo, sila man ang nagabulig kung kaisa mo. Although nga ang final decision, maka-decide siya na, of course, amo ang doktor, no? Maka-determine kon, maka-declare kon balaway nagkabuhi ng isa katawo. Si Pixie Halomutin, Josephine Barido is watching, Louis Aldas Sr., Robert Roma, natamiyaw lang si Casey Love Roma from Isabela. Si Maria Lyra Tubaldi Inomirables, morning man, no? Si Alex Montesara man na. Barangay Tangub ko no, si Jinky Dialagdon, natamiyaw kag si Ma'am Vanessa Mayo. Ruby de la Torre, Madam, good morning. Andy Saludares sa Barangay MH del Pilar, Pontevedra. Christopher Anlap, Kas, morning da. Huma Lumina, Dennis Strong, maayong aga sa inyo. Nga duwa, puertigid kabasa. Aksyon Alvin, niya halong gid sa ulan. Ay, kalain. Halong ka kuno Aksyon Alvin sa ulan, kapin pa hindi pag-ipabasa ang imo dila. Michael Saison, ara man ka monitor, Lilia Taton, salamat gid bro, Art Mix Don, no? Kay bro Bunker Gemini. May nga monitor lang, halong gid bro ha. Hindi anayalak jogging mo kay kadelikado. Michelle Ugang Barutag, watching live from Kabakungan. Ara man si ay paring Alson, morning ma pare. Hindi lang anay magalabay ka kay kabudlay. Merry Grace Junior Fermin, good morning man, Robert Roma kag Lilian Balagusa. Ayosa. Pagbalik ko karon, try taliwat matawgan yung mga numbers. So, kino hindi gid ma-contact pa. No? Grabe ang epekto sang ulan-ulan. Daw kahina ang signal. Kapin pa dito sa South. Last 9. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief, the end. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag at mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon nga na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sumsang anong nagkaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus. Sa may hinubaan, we are trying actually to contact kalin pakaina sa ila dito mga halin sa pulis, pagkadto sa kay mayor, no, kag may number kita actually sa ila diri nga si local disaster risk reduction management office galing ti ay hindi makontak ambot na nun tabo to sa ila signal. Si Doc Kailian hindi ba makontak kay siling ko basi may initial naman hatag nga information bala siya. Parte ni siya, actually may reported to abing incident kagabi, pamaning nga nagsunod nga report. Ang balita nga may ara sa nagasakay sa may nagasakay no sa lakyan nga bangod sang baha to sa bulwangan. No, may ara sang natabo nga flash flood no nga do na anod ang salakyan tingin na check nato ni kuno latest nga update kay ina sang aga si Primo Eric Tenerefe nagakontak kay Aksyon Boy galing kiti lately ho do hindi nagid malabot ang ila nga signal. Kag ang tagpamuno sang Philippine Coast Guard subong diri sa Bacolod do budlay man labuton ang number niya no basi kun makuha taman si Librilla. Kay aside from the report dito sa hinubaan, basi may mga iban pa blang balita sa palibot sa probinsya nga mga related man sining maulanon nga tiyempo. Ang parte sa vaccination program kag update sa COVID-19 pakarunan tayo na guro no kay pating signal subong nakapigaw no. Klain gisang tiyempo amo ning balantayan na ton, kag dapat ang advisory, kay ang 8 o'clock, actually amo ning latest to, ang 8 o'clock ang ginpagwa nga advisory from Pag-asa, ang tropical storm nga Dante, malandfall dito sa bisinidad sang Romblon. Ti may mga lugar pa nga lakip sa storm tropical cyclone warning signal number 1. Kag ining nga mga lugar, diri sa aton sa Negros, ang Bacolod actually nadala ako ya basta gani may ara sang storm warning signal sa lugar, automatic way na naidayon biyahe. Ang mga barko, no? Kay ti amo na ang bag-ong ruling mo. Ti ang pilak nga lugar sa Negros, amo ni siyang La Castellana, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Pulo Pandan, Valladolid, San Enrique, La Carlota City, San Carlos City, Bago City, Morsia, Salvador Benedicto, Calatrava, Talisay, Silay, Ibi, Magalona, Victorias, Manapla, Cadiz, Sagay, Escalante, Tubuso, Siyudad sang Bacolod,
amo ni sila iho ang mga lugar nga tiara sa storm signal number 1 gyapon. Hindi pwede guro ni nga magbiyahe sigurado ang mga fast traffic. Aksyon Hotline. Ayos si Sir sige na lang ang tiyempo ko wali oras ni 27 na lang alang nagid karon kuha naman ta no maipit naman ta sa nabilin nga commercial. Aksyon Hotline. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule amo na lang nang way tagaling tag iban karon nga mga update sa mga balita, damo balita sa buong adlaw karon na lang sa Aksyon BBB program. Aksyon are Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon